This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Thinking of, as of the moment, we are also asking permission or the approval of our Bureau of Design if we can open the flyover just for light vehicles in time for the Dinagyang. Posible nga paagyan sa mga light vehicles ang ungka flyover Subong nga Dinagyang 2023. Iniging pahayag ni Department of Public Works and Highways sa DPWH 6 Regional Director Neri Bueno sa ginpatigan nga increase ang Iloilo City Government sa DPWH angot sa ungka flyover nga ginpangunahan ni Iloilo City Mayor Jerry Trañas. Suno kay Bueno ginahulat pa sa ahensyang desisyon kag rekomendasyon sang Bureau of Design kung bala mahimo nga buksan para sa mga light vehicles ang flyover. Dugang pas ang natungdan ang nasambit nga lihok ang ginhimo sang DPWH ago niya makabulig nga magtawhay ang dalagan sang trapiko sa palaabuton nga selebrasyon sang Dinagyang. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera